Mga kapuso, ginsaylo na sa DepEd District Office sa Zaraga, Iloilo ang District Supervisors ng DepEd sa Leganes nga si Dr. Rowena Kalimpong. Ini ang ginkumpirmar ni Schools Division Superintendent Dr. Ernesto Servillon Jr. Personal nga napakigangutan sa news team si Dr. Servillon apang nagpaiway ini nga magatubang sa kamera. Ginkumpirmar naman sini nga ginsaylo na si Dr. Kalimpong sa banwa sang Zaraga epektibo kahapon. Siya ang ginbuslan ni Dr. Maria Leni Araneta nga amo naman ang anay District Supervisor sang Zaraga. Si Dr. Kalimpong ang ginreklamo sang Parents Teachers Association kag siyam ka school heads sang Leganes bangod sa ginaligar hindi maayo nga pagdumala sini sa mga eskwelahan. Ang mga akusasyon ang ginpanginwala naman ni Dr. Kalimpong. Ginpahayag ni Dr. Servillon nga magapagwa sang official statement ang SGO Iloilo angot diri. Ang reassignment niya na-rescind na, so balik man Japon kita sa servisyo and amo man ang hambal ni Doc sa aton even at that time nga pending ini nga issue. Ang instruction niya sa amon is padayon man Japon sa ang aton nga mga servisyo sa publiko pag sa mga pumuluyo sa Iloilo.